Nagpapanaog sa Iloilo City Mayor Isa Treñas ang Executive Order No. 041 nga nagatukod sa Iloilo City Water Coordination Task Force bilang sentro sa city government kag water service providers. Ang task force ginapamunuan sa alkalde samtang ang vice chairperson naman amo si Engineer Mavigo Stilo ang head sang Office of the Building Official kag newly appointed OIC City Engineer. Ang mga miyembro ginabugusan sa pila ka heads sa mga opisina sa syudad kag mga tiglawas halin sa mga water providers kag bulk water suppliers. Isa na diri si Mr. Rogelio Florete Jr. namong President kag Chief Executive Officer sang Flow Water Resources Iloilo Incorporated. Nagaserbe naman nga consultant si former Senator Franklin Drilon. Base sa nasaad sa Executive Order, katungdanan sa task force ang pagdevelop sa mga strategic plans sa i-address ang water supply distribution issues sa syudad. Mag-facilitate man ini ang koordinasyon sa streamline effort sa water supply kag distribution reliability. Magapatigayon man ini ang regular nga inspection kag meetings agud nga ma-assess ang progress kag ma-address ang mga concerns para makahimo sang nagakaangay nga solusyon. Ang financial requirements nga kinahanglanon sa operasyon sang task force ang kuhaon sa available nga pondo sang city government nga isubject naman sa regular nga pagsulundan sa accounting kag sa auditing.